Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, August 4, 2025. Brownout sa Siquijor nagalala, mga negosyante apektado na katama. 35 ka mga balay na igo sang Buhawi sa Kabangkalan City. Bangkay sa lalaki nga naputos ang ulo sang sako nasapon sa suba. Babae nga pasahero nasapon nga patay sa sulod sang bus. Kag sa good vibes, masako na ang preparasyon para sa Mascara Festival 2025. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may LPA sagwa sang PAR sa East sang Visayas. As of 2 p.m., a low-pressure area nga na-monitor sagwa sang Philippine Area of Responsibility ang may manubo pa nga potential nga mangin isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Yara ini sa 1,080 kilometers east-northeast sang Eastern Visayas. Sa subong, wala pa ini sang direkta nga epekto sa lakat sang panahon sa Pilipinas kay ara pa lang ini sa border sang PAR. Sa subong yara pa ang Pilipinas sa monsoon break o kunang hangin habagat ang hindi pa makalabot sa Pilipinas. Gani mainit nga panahon ang aton maeksperiensyahan sa karon. Pero may posibilidad sa gihapon sang lapta-lapta nga pag-ulan kaga panaguob dala sang localized thunderstorms. Sa number 9, may pagsaka sa HFMD cases sa Negros Occidental. Masobra sa 424% ang ginsaka sang kaso sang hand, foot, and mouth disease o kun HFMD sa Negros Occidental. Inibase sa datos nga ginrelease sa Provincial Health Office as of July 19. Humalin Enero tubtub sa tunga-tunga sang Hulyo, may 1,327 ka HFMD cases sa Negros Occidental. 424.51% ini nga nagsaka kung ipaanggid sa kasubong nga tion sang 2024. Ang syudad sang Bago ang may pinakamadamo nga kaso nga na-record, 355 cases. Sa mga apektado kadam-an diri yara sa 1 to 10 years old nga age group. Padayon ang pahanumdom ni Dr. Girly Pinonggan, ang Provincial Health Officer, nga hindi pagkalipatan ang pagpanghugas ng kamot labi na sa mga kabataan bilang pangunang atikang nga malikawan ang amo nga viral nga balatian. Labing makalalaton ini pila sa mga sintoma amo ang paghilana at kagrasya sa kamot tiil kag daw mga init-init sa baba. Last time to nga during sa meeting sa Provincial Health Board no nga nag-report man ka party sa increasing cases ang kuan sa hand, foot, and mouth disease no. So laban ara mo pag during sa opening sang classes kay nakita. So amo man gihapon ang aton nga still sanitation ang gina-encourage lang especially sa aton mga schools ang frequent nga hand washing sa aton mga children. If may mga sintomas, ina-advise namon para hindi maglapta kay siyempre sa sulod sa classroom, mga bata hindi man na sila kabalo kung ano na lang ila yung ginawang batsa or may mga lesion sila. Advice lang papulion na anay kay siyempre dasin maglapta mo. So may mga pang-increase in cases. So may increase kita ya subong kay tiara sila sa eskwelahan. Sa number 8, mini SUV nagbaliskat. 3 ka mga salakyan ang imbulbado sa traffic incident nga nagluntad sa Dalan Lacson, Barangay 7 sa siyudad sa Bacolod, Domingo sang kaagahon. Ang mga imbulbado nga salakyan amo ang Nissan Terra, Toyota Race kag Hyundai Reyna. Base sa investigasyon, nagapadulong sa nasidlangan nga bahin sang 12th Street ang Toyota Race kag pagwa sa Dalan Lacson sang nabungguan sang Hyundai Reyna ang pangulihi nga bahin sa mini SUV. Bangod sang impact, nagbaliskad ang Toyota Race kag naiguan
ang nakapark nga Nissan Terra. Nakaangkon sang minor injury ang driver sang mini SUV. Ginsiling ni Major Elmer Bonilla, ang Chief sa Traffic Enforcement Unit, nga under investigation sa gihapon ng insidente kag wala pa sang settlement sa tatlo ka mga involvado nga driver. Sa number 7, babayi nga pasahero na sapwan nga patay sa sulod sang bus. Isa ka babayi nga pasahero ang nasapwan na lamang nga wala na sang kabuhi sa sulod sang bus gikan sa Cebu padulong sa Negros Oriental kainas sang kaagahon. Sa inisyal nga records ng Sibulan PNP, isa ka pasahero ang nakatalupangod sang bangkay sa pulungkuan. Gilayon ini nga ginreport sa PNP. Ginkilala ang amo nga pasahero nga si Wilma Ausa, 41 anyos, nga residente sa barangay San Isidro, Manhuyod, Negros Oriental. Gilayon nga ginpahibalong iya nga pamilya sa natabo sa iya. May airplane ticket man nga nakuha sa iya nga nagapakita na kahapon lang ini nag-abot halin sa Japan. Ginausisa pa sang PNP kung ano ang nangin rason sang iya nga kamatayon. Sa number 6, bangkay isang lalaki nga naputos ang ulo sa sako na sapwan sa Suba. Isa ka bangkay isang lalaki nga nakitaan nga nagautaw-utaw sa Suba sa Hacienda Soledad, Puroca Alpine sa barangay San Vicente, Banwa sa Binalbagan, Domingo sang aga. May putos nga sako ang ulo tubtub sa abaga sang bangkay nga nagakaagnas na. Nadiskubrihan sang concerned citizen nga nagapangahoy sa higad sang Suba ang bangkay. Suno kay Captain Jolan Vinson, ang hepe sang Binalbagan Police Station, ginabulubanta 35 tubtub 40 anyos ang biktima. May kataason nga 5'3 tubtub 5'5 kag nakasuksok sang itom nga t-shirt nga may Jaga Thug nga print kag itom nga delargo. Madamo sang tribal nga tattoo ang lalaki, nakasuksok sang relo nga may brand nga Elmer Ingo kag silver class ring nga may naka-engrave nga BS Mar R 2017 kag maritime education. Sunod kay Vinson, wala sang reported nga nadula sa area sa Binalbagan kag mga kaiping nga lugar. Apang sila ang naga-coordinate pa sa iban nga mga istasyon kung mayara sila sang reported nga missing person. Base sa examination sang doktor, wala sang visible nga mga pila sang biktima nga ginabulubanta 3 na kaadlaw nga patay antes siya ang makitaan. Gintala sa Soledad Funeral Homes ang bangkay nga nagapabilin nga wala pa makilala. Try ginamon sa buong ma'am kay ginagareklamo man mismo ang Soledad nga nagibaw na gid ma'am ang kadaber. So, itry naman na coordinate kami sa local government unit para mabuligan mga mapalubong na lang kag in case din man nga may maka-identify ma'am through sa pictures na naging pang post man sa tagsa nga pag-coordinate sa station. Da lang natin ma'am ma-recover po ang kadabar gin man sang lawas kung may ara gin man mag-claim. Sa number 5, Engineer Son sang Obo nagsabat na sa show cause order patok sa iya. Mayor Greg nagpaathag nga nag-akto lang sila sa reklamo. Nabato na ni Mayor Greg Gasataya ang sabat sang anay officer in charge kag regular nga empleyado sa karon sang Office of the Building Official kun Obo nga si Engineer Isidro San para sa show cause order nga gindagdag sa iya. Itugya naman sang alkalde sa City Legal Office ang iya sabat para matun-an. Ginpapanaugan siya sang show cause order sa nagligad nga semana matapos makabaton sang reklamo ang Bacolod CLO nga nagpabayad ini sa isa ka kliyente sang 11,000 pesos nga suhol para ma-release o kung mahatagan sa occupancy permit. Sa media interviews, ginapanginwala ni San ang alegasyon kag nagsiling nga ginapainitan lang siya.
Sa media niya pa nahibaluan nga may show cause order siya kag hindi sa iya immediate supervisor. Sa batsang alkalde, nag-akto lang sila sa reklamo sa isa ka persona batok sa iya. Kag kuntani, magserbe ini nga warning sa tanan nga empleyado nga hindi mag-akto bilang fixer. After ang reply in forward ng mo sa City Legal, then after sila lantaw tapon anong recommendation mo sa City Legal, magatik may formal charge sa But I'd like to make it clear, pamaputa lang siya pala ng personal sa well, bisa taga Mansilingan, pero taga Takuling, kundi naman barangay, basta taga reklamo, kag may ara sang matutuod na reklamo, kami nga mabaton, kag may permado, may affidavit, we will act on the matter. Kamu nang liwat-liwat kung balag ngambal. Naway kami diyan nagpungko para pamolitika. Why kami diyan nagpungko para sa ibang butang. Nagpungko lang kami diyan para magtrabaho. Ang among obligasyon kag responsibilidad diara sa pamumuno. Muna nga hindi lang kanila pagtilaw. Sa number 4, naga-inventory ang Office of the Civil Defense kung pila pa ang nabilin sa mga evacuation centers sa mga banwa kag syudad nga nagpatuman na sang decampment. Suno kay Office of the Civil Defense Donato Sarmento III, nagpapauli na sang Canlaon evacuees ang Canlaon City kag La Castellana sa nagligad nga semana. Pero may mga evacuees nga wala nakatigayon pa pauli bangod isa sa mga rason ang mga naguba na ang ilang mga balay. Sa La Castellana, may 61 ka pamilya o kung 213 ka individual ang yara pa sa mga evacuation centers. Samtang ang Bago City ang magapapauli sang ilang mga internally displaced persons sa August 16, pero sa 22 ka pamilya, may 9 ka pamilya ang nagkalaguban sang balay kag ini sila ang buligan sang LGU bisan pa sang OCD para makatigayo naman balik sa ilang mga puluyan. Ang La Carlota natalana pa nga magsapol bahin sa ilang decampment. Samtang yara sa evacuation center damlag pa, ginsiling ni Sermeno padayon nga magabaton sang bulig ang mga apektado. Ang Department of Human Settlement and Urban Development o kung ang DSUD ang nagapatuman man sang inventory sa nagkalaguban sang balay para sa assistance nga mahatag. Suno kay Sermeno, ang damlag pa assistance nga gin-announce nga ipaagi sa Department of Budget and Management ang ginapaabot magapadayon. Wala man sang abiso nga hindi na ini madayon. Ang livelihood assistance naman nga gikan sa DSWD ang ginahulat pa kung ano ang mangin abiso sa National Office. Karon nga nagbalik na sa ilang mga balay ang mga nagpinauli na. DSUD? I think sila nag-inventory man sila sang mga totally damaged, partially damaged yung mga houses. Kaya may extend sila sang financial assistance. Ang aton mga evacuees nga iban, madayon pa sila sa financial assistance from the national government. Amo na yung bantayan ko na development i-coordinate ko sa. Pero I think like for example, ang La Castellana, 50 pesos na lang nabilin sa iyang quick response fund. For sure, na siya, tagaan siya sang assistance kay na lang karon kung may mga bagyo pag itang ina-anticipate. Sa number 3, Commission on Elections sa nagapaabot kung ano ang masunod nga mangintikang pagkatapos sa paglagda ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang pag-postpone sang barangay kag SK election. Samtang Governor Eugenio Jose Lacson ang pabor sa pagtugot sa mga barangay officials karon nga makapangalagad sang isa pagid katuig. Wala na apektuhan na nagapadayon nga voter registration sa announcement nga ginapaabot ang paglagda ni Presidente Marcos sang layi nga nagapostpone sang BSKE.
Inisuno kay COMELEC Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano nga nagsiling nga madamo sa gihapon na nagapila para magparehistro. Sa Negros Occidental sa ikatlo nga adlaw sang voter registration, may 5,899 ang nagpila sa COMELEC para sa nagkalain-lain nga transaction. Suno kay Castellano, ginapaabot man ang paglagda sa presidente sa August 12, pero ginabantayan man nila kung bala may maga-question sang among atikang sa Korte Suprema kag kung anuman ang mangin desisyon sang Korte Suprema diri. Kaangay na lamang sang pagpapanaog sang temporary restraining order. Pero kung mangin sulhay kag tayuyon ang tanan suno kay Castellano, mahimo madayon ang postponement sang piniliay kag kung matigayon gidman ini, posible na magapadayon na lamang ang voter registration tubtub sa July sa masunod nga tuig. Samtang para kay Governor Lacson, pabor siya sang postponement sang BSKE para man makapangalagad sang 3 man katuig ang bag-o mga napili nga barangay kag SK officials. Isa pa sa binabantayan ng komisyon is pag may nag-file sa Supreme Court ng petition questioning the constitutionality of the law, pag hindi nag-issue ang Supreme Court ng TRO tungkol dyan, tuloy-tuloy na namin yung registration. Kasi ang unang plano namin is ever na talagang ma-postpone na yung election for next year. Hanggang July naman itong pag-rehistro natin next year. I am in favor to allow them to serve for at least 3 years because that's the normal number of years per term. No? But we're just awaiting, I think, for the signature of the president. No? So we'll see. It's most likely his call because Supreme Court has also ruled before that it is unconstitutional for Congress to extend the term of a barangay or SK official. But personally, I don't mind them serving another year. No? So at least they complete the 3-year one term. Sa number 2, 35 ka mga balay na igusang buhawi sa Cabancalan. Ginsiling ni Cabancalan City Mayor Benji Miranda nga may 35 ka mga balay ang naguba. Bangod sa buhawi nga nag-igo sa barangay Bantayan. Mga alas 3 Domingo sang hapon sang nagbubo ang mabaskog nga ulan kag hangin. Pagkaligad ang pila ka minutos, makit-an ang mga nagkalakakas kag naglinupad nga atop sang balay, pati ang mga nagkalatumba kag nagkalagabot nga mga kahoy. Suno kay Miranda, may kaapat na kabeses nga ginigo sang buhawi ang lugar sa mga nagliligad nga tuig. Ginhatagan ang mga apektado nga pumuluyo sang food packs kag cash assistance bilang inisyal nga personal nga bulig gikan sa alkalde kag vice-alkalde sang syudad. Sa karon palain pa ang pag-validate sa mga biktima sang buhawi agud mahatagan sang dugang nga bulig gikan sa Department of Social Welfare and Development. Temporaryo nga nagapuyo sa ilang mga tupad balay kag himata ang mga pamilya nga nadulaan sang balay bangod sang buhawi. Wala pa ang sa DSWD, CSWD, sa DRRM nga kaya na-assist pa. Pero ako niya, ang may personal na kami anay ni Vice, nga amon anay bulid na didulong sa ila. Para nga at least may initials lang nga magamit, no? While gina-validate pa, gina-assist ko sang CSWD kag sang DRRM. Kag sa number 1, nagaluntad nga mga brownout sa Siquijor, nagalala. Inoras lang ang may kuryente, bilog nga adlaw, tubtub naggabi, brownout. Mga negosyante, apektado na katama. May report si Romeo Subaldo. Matapos ang halos bilog nga adlaw nga brownout, nagsiga makadali ang kuryente. Dugay-dugay, brownout na naman.
Ini ang halos adlaw-adlaw nga eksperyensya sa mga residente kag turista sa isla sang Siquijor nga kabahin sa Negros Island region. Adlaw man o kun gabi, may mga brownout. Ini sumugod pa sang bulan sang Abril. Nagdagsa abi ang turista sa isla. Gani ang bakulod nun nga tag-iya sang isa ka tourist inn sa San Juan sa Siquijor nga si Mary Rose Montelibano na puwersa magbakal sang generator set. Hindi man basta-basta ang presyo sini, gayara sa tunga sa milyon ka pesos. Kag para automatic ini nga makaandar kung mag-burnout, naggasto pag siya sang dugang nga 100,000 pesos. April, yun. Gabi na, dati parang hindi pa masyado. Oo. Sang May, dito na siya buong minsan gabi. Buong gabi walang ilaw, walang kuryente. Walang ilaw, dasig lang siya magsiga. Pero nung June, medyo nagbalik sang ni Marcos. Pero nakagin ko attention nila. 2 weeks lang? Oo, 2 weeks lang yung... After 2 weeks? Wala na. Balik na naman sa dati? Balik na naman sa dati. Isubong kay rainy season naman. Pero ganun pa rin, naglala. Mas naglala? When you say naglala, pila ka hours nga burnout? Sa isa, for example, sa isa kadlaw na normal day, weekend usual. Ang siga lang pisa isa ka oras, mapatay na naman. For 1 day? Oo, ginapa-charge ka lang sa cellphone mo. Kung wala siya kuno sang genset, wala man sang turista nga magatener sa iya nga inn. Bulan sang Abril nagsugod siya sa pag-operate sang iya nga tourist inn. 4 pa lang ka bulan, may 2 na kaguba nga mga aircon bangod sang brownouts. May mga adlaw pa nga kinahanglan niya perdihan sa pagpatugong lang sang krudo sa genset para lang sa isa ka guest. Kami isa lang yung guest namin. Oo. Di syempre nag-ayo sa 1-2. Tapos nagbakal ako gas 2,000. Lugi pa ako. Siyempre hindi siya pwede na hindi ka paandaran. Halos ang mga katupad niya nga mga kalanaan kag tourist inn, may mga genset naman. Daw nangin basic need na ini sa mga negosyante sa isla. Pero ang mga balay nga wala sang genset, nagaantos lang sa kadulom. Maayo na lang, kaya mga poste sa dalan, solar-powered ang mga bumbilya. Sa piyak sang kadulom sa mga suludlon nga mga bangga, may kasanag sa gihapon. Pero ang mga magagbay nga negosyante naman, wala basta-basta nagabakal sang genset sa paglaom nga basi magbalik pa sa normal ang power supply. Ang ini nga cafe malapit sa puerto, wala ani nagaserve sang shake kag brewed coffee kay brownout. Kung ini ang ginapangita sang customer, wala sila sang may maserve. Wala shake. Wala halo-halo, wala shake, hindi kami makano ice coffee, mga coffee bang ano, hindi ice. Pwede. Hindi pwede. And then tawag na, hindi kami makainit. Subong pa kuno ini natabo kung sa diin ginadagsa sang turista ang isla. Ang mayor nga pala nga buhian sa karon sang kalabanan nga mga pumuluyo sa ilang nga probinsya. Bisan weekdays, halos tanan nga tourist spot sa isla ginadagsa sang tawo. Sa page sang Province of Siquijor Electric Cooperative o kon Proselco, ilagay anunsyo nga ang nagakatabo nga load shedding ang bunga sang kakulang man sa power supply nga nagasulod sa isla nga ang supplier amo ang SIPCOR nga ginapanag-ihan sa mga Villar. Kung ano lang kuno nga power supply mapasulod sa SIPCOR, ini ang ila gina-rotate sa tanan nga areas. Sang Sabado, ginanunsyo man sang Proselco nga may nag-abot na nga mga generator sets nga ginrentahan sa SIPCOR. Gilayon ini nga gin-install para makahatag sang temporaryo nga alibyo sa mga pumuluyo. Sa State of the Nation address ni President Ferdinand Marcos Jr., ginahambal niya nga luyag niya nga sa bulan sang Disyembre, mangin istable na ang power supply sa isla. Bagay nga para sa mga pumuluyo o negosyante sa isla, balantayan pa kung matuman gidman. Para sa ila, tuman katahom sang isla pero nagakadulman lang kay kulang ang power supply. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, masako ng preparasyon para sa Mascara Festival 2025. 19 kaadlaw ang kahiwatan kagang arena and street dance competition maga-kick off sa Pagraum Sports Complex, Pakadto sa Bacolod City Public Plaza. May report si Romeo Subaldo. Kung ang kinaangdan nga naga-street dancing ang mga mascara dancers antes mag-perform sa arena, sininga tuig, balis karon ini. Una, nga mag-perform sa arena ang mga mascara dancers sa Pagraum Sports Complex kag magasaot padulong sa Bacolod City Public Plaza. Didto kag magatakop ang ilang performance.
Ini ang inanunsyo sa bago nga festival director nga si Rodney Escalon. Dugang pa niya, isa ini sa mga bago sa Mascara Festival 2025. Dito magatakop ang programa para magdagsa man ang tao sa Plaza San Bacolod. Basically, what's also new for this year is i-flip siya naman. The performance or we call it the showdown, the arena showdown will begin sa Paglaong Gid. So then after that, they will make their way, street dance going to Plaza. So mahula to tanan, then I think to make grand performance to sila tanan nga barangay. Then we will announce the winners there para gusto mong tanan, they can go around the plaza and eat. 15 ka mga barangay sa mahimo magpasakop sa kompetisyon. Kagliwat ibalik ang school category sa elementary level. Wala naman sang high school kay masami ang high school man ang mga dancers sa barangay category. May maximum nga 7 naman ka mga eskwelahan ang ginapaabot nga magapasakop. Luyag man matagaan sang oportunidad ang local talents nga makapakita sang ila talento gani halin sa music, logo kag music videos, local talents ang magahimo. So the heart of Mascara is actually the locals. So we will be tapping locals, kid, from the logos to the music videos. It will be a festival of local talents. And more smiles because we will have more events, this time more inclusive events. May mga national performers sa gihapon nga mag-aabot sa Bacolod. October 1, magasugod ang selebrasyon tubtob sa October 19. Ang highlight sa 17, 18 kag 19. Pero sa October 26, may patigayunon nga Thanksgiving party. Part para mabalance ang tanan, we'll have the 3-day highlights, no? 17, 18, 19. And then we came up with something new for the Mascara. Kaya kabalutan nga pagkatapos ang open category, pag-awarding, pag-fireworks, why na? No, but this time siguro kinanglan taman nga magpasalamat sa mga taga-Bacolod, sa mga nagtambong. Kakinang daw why na balay pressure bala nga pagpatigayon sa isang celebration. That's why nag-suggest ko sila if we can have an after party on the 26th. No? Ang Bacolod Public Plaza, Bacolod City Government Center kag Lacson Street sa gihapon ang mga major venues kag ang iban nga mga venues ang hindi pa ani mapalayag kay nagapadayon pa ang negosasyon. Ginsiling ni Mayor Greg Sataya nga dugangan ang mga events sa Plaza sa Bacolod kay ini ang panawagan sa mga negosyante sa area. May electric maskara sa gihapon sining 2025. Ini ang inisyal pa lang nga announcement gikan sa organizers kag sang lokal nga panguluan sa Bacolod. Sa masunod nga inadlaw, padayon sila nga maghahatag sang updates para sa kapistahan sa City of Smiles. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagita naga-shout out sa aton nga mga live viewers. Una gid kay Miss Agnes, kilala ko ni Miss Agnes Padilla. Maayong hapon Bacolod noon at Miss Barbara. Miss, kumusta ka na? I hope you're doing good. Kay Salvador Española, maayong hapon Digicast kag Ma'am Barbara watching live from Hinigaran, Negros Occidental. Kay Miss Gloria Bantigue, good afternoon Digicast NIR kag Ma'am Barbara watching from Hulupandan. Kay Maricon Gamboa Hayashi, good evening Digicast. Kay Jessery Garucho Hevero, good PM ka Digicast. Ma'am Barbara watching from Saraet, God bless everyone. Pa-shout out ko akon mga upo di sa balay. Uy, permi daw sila nagalantaw Digicast. Hello sa inyo ma'am. Kay Mr. Romel Mahilong Galyo, maayong hapon Digicast Negros. Kay Ma'am Barb, Nelson Marvin Aurino Leonora, maayong hapon Digicast Negros watching diri sa Dubai. Kag kay Maria Fe Panaga Baredo, maayong hapon Digicast Negros, shout out sa Tagasagay City. Maayong hapon Tagasagay, sa tanan ng mga Tagasagay. Kag sa aton nga YouTube kay John Paul Domasian watching from Manila. Kagamuyad to ang top 10 stories of the day. Tub-tub buwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.